basi kundumtan sa kabiktima kung may mga old grudges abi nga sang una to no sa ini siya gapungko bilang kapitan. Ang isa din sa ginalang tao nga posible kag pagpati man sa pamilya base ang pagpangimon na kay ang ining nasambit nga suspitsado pamilyado ini siya sang una pero dogin bulagan siya sang babaye bumbutsam ang initial nga information. So kung sa diin ang asawa niya nga to do ginalink karon sa biktima na so ang suspect do didto nga nag dumot sa biktima karon nga muning kagawad kag anay punong barangay sa ila sini nga barangay bumbutsam na tiyan mo nang paglantaw ya sa pamilya karon sa nga biktima kay kung sa iban sini nga rason duay naman abi sila sang itudlo sini karon na kung ano gid ang nag-trigger karon sa sining suspect nga hindi lang isa no kundi kapilagit ka bes nga ginlutang ini nasambit karon nga punong barangay o kun anay punong barangay sa minasambit yang lugar. Ari bila pabati naton ang pahayag ni Emilio Treste ang utod sining biktima sang may interview sang Bombo Radio. Wah, buhay rin kay mamo na ura pa ginman matapos term na kra. Pero galing kay kundi na mild stroke ra. Gin pa bali gin pa bulas sa may hinabulas bali naman man si ang kapitan plat. Sinagdagan na kang kuan kagawad. Isa namang yapon pa si gawad. Ako si gawad. So bali ano natabo kay na kuno kay Giovanni How din sa kuno kay na that time how? Yan man mismo sa may kuan sa tuba makang balay lang kamali na diyan kay may babuyan na diyan mun. Iluga clearing tanda ka diyan kang mga kawe nga tumba ti ga kwa sa kalsada. Pero ang bot lang do lang gid ko kumaan kun ano lang gid abi tong kay bati ko sa mga istorya na do daw nagka ano ay tanda kang istorya nga darwa nagtambi daw nag amor higi arabi ka Do may aboyana istorya. Aboyana is na istorya. Ti ambot man do ra kay takay nga ni ano kay manan mo. Tigya takay man mo. Sige juga ta ni ma kun la dito. Te pagabot tak dito. Gap plak ta na mo. Plak na. Ano man pag ano ginogin ba isa ng duha? Dura lang gid ako pa bi man kay kamaan kada pero kaning sa daw naman ani wari kundi si GR kada may sawara. O galing daw gin biya na sawara tos may plakto may sawara mas plakto. O mura bali. Si daw ga para pangimon ko sa libayan ko ba yung libayan ko na ko daw bali anong malana man rang. Pinibelad yo ba daw? Ay juban sa tulad kada. Tinay mo na niya si Giovanni. Ha? Daw gin pangimunan sura. Ambot mo marabati ko man ang mga istorya man mo. Pay maanang gid pay paghay yung banda na ura. Okay tanong Giovanni. Pamilyados Giovanni. Ini. Jang puro profesional magkabataan na kra. Yang isa na nga bata maestra dito sa may kwan. Si Man matuwa na. Yang isa ra dyan sa may kwan. Sa kusin, ang isa sa may ungkong. Ano kita lantaw nyo rason kaya dyan nag-line boto ni Giaraw? Ang una, parang mga istorya, man ramong pa'y maan lang di karat eh. Amura bali daw doon para pangimon. Amura lang ang kwan siguro. Pero kung may mga kompromiso orang di ba yun kura ira poli pete gira ka dong bata gid kami guhon pay galing bali pilay go yato kina pulo kon ka bata ko tayo dito national responder mon to sa may gimbal pay ang ni jakita okay to ang lapos na pito mo pito kaya pay galing ginawag riya bata ko na pulo nang kan go na so doktor damo gali go ya gid din tanan ni go ya dapit Diya sa may kwan may una na siguro diya sa may kwan diya dason ni ate kali may lapos diya sa may kwan nga bali pito gid sa likod tigin na apa gitu dimpinising gitu lang basta magamong ko so balis GR taga Dreman ding barangay sa isa ka barangay Bandilay Na bati Andres si Emilio Treste ang
ining utod no sa sining nasambit karon nga biktima sa sining nagluntad yang shooting incident Bombotsam. Bisan ang mga Anong barangay background official, ni alias GR ni? amo nang ginahibalo ta diri Crudugang no kay napakigungutan talaga bagupla di ang utod no gina-check naton diri amo nang pagkilala diri karon sang pamilya nga residente sa lugar the same time naga senior subong dra sa ilagit mismong area kag at the same time may may asawa sa una pero ginbulagan ko no Nakagi ni siya priso kay ang information naton do former priso kuno ni siya sa nanga. I-check ta ni Karos Barangay Official no kag sa kapulisan ta kay ongoing ni ang hot pursuit operation kada mo ginatukan subong nagtawag kita kay Captain Mansoy na sa pahin sa Tigpawan PNP no kung paano nga dakop ining nasambit karon nga suspetsado kay may ara sang witness nga nakuhaan sa pinabit ring karon kapulisan gati ginatudlo karon ining mismo si Certain GR. Actually may pangalan naman na pero siguro tugyan tala sa aton sining kapulisan karon ang ining na pangalan sang suspect o kuning si Certain GR nga mo na ginatudlo karon suspetsado Bombotsam sa kamatayon sining anay puno barangay. May CCTV tani sa piyak na lugar na kung sa din ginapayag dito nag-exit ining suspect agaling natabuan kay burnout no diri sa nasambit karon yung lugar. So i-check tani basi kung may mga iban pag yung mga source diri karon na kung paano nga pagid no pastar pagid diri karon ang senaryo sa sining nagluntad yang shooting incident sa may Barangay San Rafael Banwa sa Tigpawan Bombotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa ang pamilya nagapati nga pagpangimo ng rason kung nga ginluthang ni alias JR no si former punong barangay Triste sinigin lamang aga no manapas kung tani to sang or magapatigayon sang pagpang-clear sang lugar. May nahapay kuno nga kawayan to ti pagpadulong nila sa area. Nagsugatanay sila sa ining suspitsado. May pagbinaisay kag nakambal paganing buyiim laymo sining binangon. Ti ang luyang ta pagini maistablisar kung dalaya bala nga daan ang iya sining pusel or nagpuli pa to sa ila balay ka nagkuha sang pusel. Pero ang paggalutang sanding sa impormasyon na tipon sa Bombo Radio, mga napulo kalupok kag do napulo man kunong iya sini nga pila sa nagkalilang nga bahin sa iya sini nga lawas nagapakita lamang nga mayara gid sang intensyon nga patyon ang biktima sining suspitsado. Ang iban nga mga balita padayunon naton kag inyo sini nga bantayan sa iban sini Manusi Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 20 to 26, 2024. Sa sining nga palaabuton nga Oktubre 26, Sabado,
Treat yourself and your loved ones sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuala de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuala de Iloilo. Sa Oktubre 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente.
Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maulanan sa gihapon nga hapon sa inyo tanan mga kabombo. If we go outside or if we're just inside our house, do may rhythm kita nga mabatian, no? Ang mabaskog nga huni sang hangin. And so it is very important we just stay safe. Ara kita sa lugar nga safe kita, hindi na kita nagay kalagaw, gwa sa ato nga balay kiti kadamo, no? May mga batian kita kadamo sa mga trees nga nagkaka-uproot, may mga poste nga nagkakatumba. So let us all be safe. Good afternoon gid sa inyo tanan. This is Tita Regine. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sa sininga palatuntunan. Kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. We do the sharing of love every day, not just on Christmas. It's 62 days before Christmas.
And today mga kabombo, sa inyong mga istorya dira, may pang-Christmas na mga story. Siguro before ang pang-Christmas yung mga istorya, pang-Halloween anay kita. So if you have stories nga medyo nakasentro sa mga misteryoso nga mga istorya, sa mga kababalaghan, things like that, pwede nga ma-share, paki-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon. Sulato ninyo ina and then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. It is now 18 minutes after 2 o'clock. Here's our song for everyone. This is from Jose L.J. Fuentes. Panumpa. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abo kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nagambag-ambag kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anda nga tunggok, magkay kita usa na. Pinangga ko ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magkay kita usa na. Kay kita usa na. Jose LJ hindi LJ Fuentes. Panumpa para sa inyo. Good afternoon sa liwat. 21 minutes after 2 o'clock. Sugod kita basa, magalingaw-lingaw kita sa mga istorya. Ari naman, may arat-liyag i-share sa aton si NB sa Iloilo Province. Dearest Tita Regine.
Hello, all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, sa tanan ng mga KLP lovers, sa mga letter senders, a blessed afternoon to each and one of you. Tita Regine and my friends out there, ari naman ako to tell you kung ano kanami batyagon ang kabugnaw sang kaagahon sa aton pagbangon, kung ano man kanami ang paghakro sang fresko nga hangin nga nagahatag kabuhi sa aton, kung ano pagid kanami to feel life full of hope and inspiration, to see our beautiful surroundings full of abundant green vegetables, flowering plants, and fruit trees. Makawiwili gid kag makalilingaw initanan sa aton. However, moreover, forever, we can gently reflect all of these in our inner self. How very attractive to the eyes to clearly read, we understand. How very pleasing in our ears to surely hear, I understand. How very joyful in our hearts to happily feel, they understand. Sa pagpadayon ko, kung ang mga miyembro ng isa ka panimalay, barangay man, eskwelahan, kag organization, may paghinang panay, mapainubuson, mapasensyahon, kag may kalinong ang relasyon. Daya naton mabatyagan ang kamalipayon sang grupo nga may pagpinalanggaanay sa kada isa, strengthened by our heavenly love with our Creator. They are our healthy group of people. Healthy in the sense nga may harmony, may unity, and understanding, bounded by our unfading love. Kung ang magtiayon, maski nakasal sila sa simbahan katoliko, kung mo ay nagasanto ang ilang mga concepts, beliefs, ideas, and principles, hindi malipayon ang ila pagpuyo sa isa ka bubong. Kag kung magpangibabaw pagid ang pride, o kung bugal nga waay it may magpaperde, o kung may magpadaog, amo di or may magpadaog. Okay. So, amo di ang makaguba sang anda marriage vows o kung ginsumpaan sa aton mahal nga Diyos. Pero dapat sulbaron ini nga klase ka gumuntang sa pamilya sa madali nga panahon para sa kaayuhan nila tanan. If they cannot settle it by themselves, ang ilang mga ginikanan, mga amigo kag amiga, makamediate o kung makapatunga to settle the family problem before it will be too late to cause a broken home. Kung kaisa, do okay man ang mag-divorce, ang legal separation sa mag-asawa, kung hindi man lang magsawanay kag magintindihanay, sa magpabilin ang hindi maayo nga relasyon sa sulod sang balay. Kung sa diin, nagaluntad ang padayon nga pagminangigay kag pag-inaway. Isa sad to kaadlaw. Pag-abot ko halin sa school, naabutan ko si Inday D nga bayaw ni nanay ara siya sa balay. Nagahiribion tana kag may black eye kay napatup-an gid sang manghud ni nanay nga si Nonoy J. Nagasumbong nga malayas tana kag bulaga na si Nonoy J kay hindi na gid siya kaagwanta kay kada gabi kun magpauli hubog na kag waay namo pasingitan ang kabataan. Ti hindi gusto si Inday D kadi nga batasan. Hindi akigan ang kabataan kay waay na sila sala. Hasta mag-argumentuhan na sanda kag mag-away. Nagabato gid si Inday D, pero diin gid abi makadto kuno. Diin gid abi kuno makadto ang babae kung makig-away sa lalaki. Ay husto gid lang magrebion kung matupan. Tama gid abi si Inday D kababaan. Isa pa lang ang kay Nonoy J ginahambal, pituron tana ang ana. Hindi malutsan, way pamati sa ginahambal ka na. Diretso gid tana, ngang iya gusto tana lang ang patihan. Maski nagahambal si Nonoy, napatapusa anay ako kahambal kag pamati man. Hindi gid sanda magintindihanay. Tapos si Tita Regine, manaog do lang si Nonoy sa ilabalay, kag tuya magpalipas ang panahon sa iya mga amigo kag mag-inumduman. Mapauli di malinong ron nga, katulog ng mga kasilingan. So ginambala ni Nanay D or ni Nanay si Inday D
nga hindi ikaw magpanaw. Kay ikaw pakidia ang ana patutuan nga may lalaki ikaw. Hindi ikaw magbiya. Balikda imo mga bata. Soltero kag dalaga ron sanda nga nagakinahanglan sang imo nga guidance. Istoryahilan di aninyo itmayad ang inyo nga problema. Magpangamuyo ikaw sang hugot sa mahal nga Dios nga masulbar di ibutang sa aga ang inyong pag-istorya nga mabugnaw ang panahon kag hindi siya hubog. Kag imo man siya pamatian agud mahangpan mo man ang iya nga diretsyo. Buwas, Domingo, mangutan ako tuya kulitis kag tugabang. Way man siya biyahe, sumaagi ako sa inyo balay para makaistorya kami. Nagpasalamat gid si Inday D nga daw nahawasan sang ginpanghambal ni nanay kana kag magpauli. Maayo kinahangpa naman ang punto ni nanay para hindi sanda magbulagay kay makaluluoy man ang ila duha ka anak. Salamat gid kay Lord nga nag-uliay man ang buot sang mag-asawa. Maayo na nga may paghangpanay na sila. Gikan sadto, wayron si Nonoy J magsigi ka pahubog. Nagapauli na siya temprano tapos niya igarahe ang de pasahero nga jeep nga iya nga ginadrivean. May mga groceries kag isda siya nga dala pauli. Kag si Inday D nagreporma man. Iya gid gintinguhaan ang paghangop kay Nonoy J. Malipayon na sila pagbuligay nga mapatapos ang kurso ang duha nila ka anak. Swerte gid sa kaluoy sang aton mahal nga Dios. Nakasuludayon sa trabaho ang mga bata kag nagbuligay sila. Saved from their salary, sa handom nga makabakal sila sang kaugalingon nga jeep de pasahero para sa ila amay. What a wonderful blessing ang ilaganti kay Lord. Naka-abroad ang babae kay nurse kag na-promote man ang lalaki in his managerial work. Kanami sang ila early reconciliation where there is true faithful and sincere love that reigns in their hearts, there is peace, progress, and understanding. They're enjoying in their life. Na lower ilagarbo, they became religious and best friends. May kooperasyon kag pagbinuligay, pagpasensya kag pagpaubos, pagulikid kag kabalaka, pagpalangga kag pagminahalay. Kung sa diin si Lord ang satunga sinitanan. At last, they repented. Kag na-accept nila Nonoy J kag Inday D ang ila kasalanan kag kakulangan. The wise man of Proverbs called understanding a wellspring of life. 16, verse 22. A deep source of wisdom to all who seeks it. Yes, understanding takes time, but it's the most precious gift one can give to others. Thank you, Gid, Tita Regine. Mabuhay kita tanan, kag ang KLP. May God bless you and your family. Yours truly, in B, sang Iloilo Province. Baka namin lang gid makabati sa amo sininga sahi sa istorya nga napun naman sa inspirasyon ilbinigid sa subong nga mga tinion no kung sa diin halos ang tanan ginakibang because ng sininga bagyo probably may mga mag-asawa dira no nga imbis pala nga magpangamuyo together because ng ilang stress because ng ilang fears hala nagailinaway na nagasinabtanay na and worst base isa tungod sa gamay lang gid nga bagay makapatup-anay na. We have always to remember all these things, mga pagbaisay, mga conflicts, mga storms sa aton nga kabuhi. They will just come to pass. So malipas lang gid na ya. That is why it would never help if kita mangin very reactive. Dapat responsive lang kita, no? Hindi nga, ang kasingki isang isa, dugangan naman sa aton nga kasingki, ang pride sang isa, mas taasan pagid naton, hindi na makadtubay. So, dapat ang compassion, ang understanding, and patience for one another. Amo na siya, ang aton nga papangibabawon. Because if we have that, and if we,
would apply that sa aton nga marriage or in any relationship that we had, for sure, there would be harmony. There would be love to always prevail and understanding for one another. Diba? Palipasala na yan. Kay malabay lang na. Hindi gid pag buhos-buhos ang tarantanan mo nga mga buot gira kaakig, resentment, hindi manami. Alright? So, kung di na save pa ang ilang marriage, kag nangin manami ang dalagan sang ilang pagpangabuhi because both of them, no? They started listening to one another and they have reformed themselves, trying to be a better version of themselves, being a better wife, being a better husband, being better parents sa ilang mga kabataan. So very good. Thank you in B's ang Iloilo Province. Halong-halong kamudra sa inyong lugar. I hope everyone is just safe. Alas 2:33 ang atong oras, magkapanabalik ang KLP with the story of Mia sang Bingawan. Pagkatapos lang sa pila ka importante ng mga pahibalo. Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1880. Kita kag diri nakita sa sulat ni Mia Sambingawan with the title Feeling Special Part 3. Mia, thank you sa mga pictures. Dear Inday Regine, Mayong hapon sa inyo tanan, labi na gid sa imo Inday Regine, sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio, sa bugos nga kalibutan, ilabi na gid sa Baguyang Gao, este. Kay LP lover nga si Mia sang Spokane, USA. Sa mga gabunan, este. Mga batikan nga KLP writers, Lolo Dencio, Student Mom, Nanay Del, Jesusa, NB, Miss G, Lola G, kag Lola Amparing, senior citizen, etc. Sulat pa more para madamo pang malingaw o kung mahibis ang istorya ninyo. Samtang nagadugay, nagaamat sadya ang KLP, tanan nga record holder, kagdo hindi. Tanan mga record holders, kagdo hindi magpapierdi. Pero para sa akon, wala pa sang may naka-break sa record ni Lola Amparing. At the age of 94, nakasulat siya sang 189 stories to date. Actually, more than that na. Ari lang din, no? Lolo Dencio, at the age of 77, 5 beses nagdaog sa KLP. Wow! Miss G, prolific writer in 1 year. From June 2022 to June 2023, nakasulat siya 76 stories. Ang target niya is 100, while in me, may 60 plus stories. Here comes Aguila of Sri Lanka, a kilometric writer. 8 days, way pa matapos basa ni Inday Regine ang iyang story. Anyway, hindi man ini contest, kada writer may iyang style. Basta, I really enjoy and admire your story. Bow. Sa gihapon ni si Mia sang Bingawan, Iloilo. Inday Regine, inspired na naman ako magsulat. Kag supunan ko naman story ko, Feeling Special, Part 3 na. Feelingera ang lola because gin-invite ako ni student mom sa iya birthday last September 21 sa isa ka hotel diri sa Iloilo. Wow, kita ay nagli ka mo, ha? So handom kag dumot ko gid nga makita sa student mom. Classmate ko siya sa KLP sa 2022 kag subong lang kami nagkita September 21, 2024. Pangita gid kami ni girl, ang anak ni student mom. Tiupod ko si Jesusa. Invited man si Miss G, pero kay night shift siya, budlayan siya magbugtaw aga pa. Si Lolo Dencio, imbitado man, pero ang balko, budlayan. Si Lolo Dencio, kay tiging sugponan, iya blank. Di malaba, ang budlayan siya guyon na lakada. Kapamati to si Lolo ay, kagwapa gali kay student mom, see picture attached.
Yes. Sa picture subong, at tatlo sila sa center. Amo na si student mom, on your left, amo na si Jesusa, to the right, si Mia. Well, mga anak, apo, gwapa ka gwapo man. What make us special, kay sabay bala nga kami in the Regine, maghatag regalo, ay kami iya ang may regalo from student mom. Kalabing kay student mom, no? So, na-recall ko in the Regine, sa nagatrabaho pa ako, feeling era gid. Pareho sang mistaken identity, oil spill, kag pito-pito. Una, istorya sa mistaken identity. Nag-order ang boss ko nga makadto sa isa ka lugar kay may imbestigahan. Malayo ang lugar kag hindi ako familiar. Upod kong amon OJT si Raj. Humayan ini. Malayo ang mga pamalay kay halin sa karsada, malatay pa kami sa kahon. Galatay kami ni Raj sa kahon, ang babayi sa malayo, sagad pamaypay kag ginatawag kami. Hindi ko man kilala. Pasado na 12:00, ginagutom na kami ni Raj. Ma'am, dali. Dali diri, panyaga ka mo. Tikad tuma kami ni Raj. Pag-abot namo ni Raj, nabutang na ang panyaga sa lamesa. Tinola nga manok. Siling sang babae. Ay, abi ko si ma'am ko sa office, hindi gali. Siling ko, ay, nasalaan mo kami gali. Siling sang babae. Bisan hindi kasi ma'am ko, sulod ka mo kag magpanyaga, kay tinahanda na namon. Tinagkaon kami ni Raj, kay gutom kami. Pasalamat gid kami, bisan mistaken identity, special pa rin. Kag nabusog gid ka mo. Right. Next story regarding sa oil spill. Sa nagtrabaho ako sa Overseas Placement Agency, nasadyahan gid ako kay damo lugar kadtuan mo. May masakay ka sa bus, sa barko, bangka, kag eroplano. Kung sa barko gani, halin sa Iloilo, pakadto sa Bacolod, nasadyahan gid ako. Kapin pa ako na kong ulihi nga pasahero. Ginudalagan ko ina kung kaisa, wala na hagdan ang barko. Ginabutong nila ako pasaka. Ti-enjoy ako iya. Feeling ko, nalabot ko ang finish line. In the Regine, kadto ako sa Bacolod, kay ma-attend ako sa job fair sa isa ka mall. Sadya, kay ang mga aplikante, hindi magsulod sa mall, kay ginahulat nila ako sa guwasang mall. Ay nagaugtas iba nga agencies, kay ang mga aplikante, hindi magsulod sa job fair area. Siling sang iba nga agency, abaw, ikaw Mia, espesyal ka gid. Do ka lamay, ikaw ang ginaamag sang subay. Kami wala aplikante. Pamangkot sa mga aplikante, ma'am, nga na late ikaw. Sabat ko, mahinay ang lakat sang barko. Tamaan ka atrasado. Ano abi kay may oil spill? Siling sa mga aplikante. Kadlaw ako iya. Next, istorya sang pito-pito. May ginapadala ako nga engineer sa Morocco, taga Negros Oriental. Sa Morocco siya, napadalaan niya ako sang argan oil, kay manami sa buhok, kag sa supat. Manami gidman, pero wala ko man magamit, kay ginkit-kit sang rat ang suludlan, kag ginturos ang argan oil. Tinagnami gitong skin guro sang rat, no? Mahamot gidman ang argan oil. After 2 years, nagpauli ng engineer, kay gin-invite niya ako manyapon. After panyapon, mapauli na ako, naghirit pa. Ma'am, pwede ko ikaw ma-invite? Madisco ta? Siling ko totoo, ako updon mo madisco, do preyo lang nagyayo ka kay lola mo. Kay balo ka, kung anong sulod ka bag ko? Ay, mga palaman news niya, kag pito-pito. Sabat niya ikaw bala ma'am mo, kabata, paganisay mo. Tinday Regine, ang haba ng hair ng lola mo. So sa mga pictures, student mom during her 74th birthday. That's her. Okay, gina-flash subong. Kag KLP lovers, left to right, Jesusa, student mom, and Mia. So that's it. 2 pictures. Salamat. Salamat din Regine, si Mia, sang Bingawan, Iloilo.
Well, I'm very happy for you. At least nagkilitanay na kamo nga tatlo. Jesusa, Mia, kag student mom. Kung tani naman si Miss G, si Lolo Dencio, kaling not available. But anyway, sige, I'm very happy para sa inyo. And Mia, thank you, Gid. Sa mga istorya mo diri, may 3 sub-episodes para sa imong Feeling Special Part 3. Magapanabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante. Ang mga pahibalo. Makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ni. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang isa ka Story na ni Del sang Zaraga. 30th story niya diri sa KLP. Dearest in the Regime. Sa tanan nga mga Bombo staff, tanan nga mga KLP contributors, mga avid listeners, matahom, manayanaya, mahidaiton nga adlaw sa tanan. Hello everyone! Ano man, am I affected already of my age? Nga sometimes, I admit, nagakalipat na bala ako. How much more ako ya, Nanay Del. Amo man ako. Nalambot ko na ang 30th story ko kag amo pa lang madumduman ang Dear Maasin. I see. Inday, nakapangasawa ang second child ko sa mga Bermudo, sa Maasin. Nakaanak sila sang duha, dun sa lalaki, kag tuwang sa tuig. Una ko ini sila nga mga apo. Planuho nato ng ilabunyag sang maayo. Hambal sang whole family from both parties or sides. It took 2 weeks to prepare. Nagadali ang mga aunties, titas, kiti mabalik na sila sa ilang ginhalinan kay bakasyon pa. To make the story short, inside the Roman Catholic Church, aba, kadamo mga maninay kag maninoy. Di kayang officiating priest, taga Zaragaman, kundi story sa anay. So inday, ginuna ang magulang bunyag, damo sponsors. After the ceremony, damo, ulawig, pamilinbili ni padre sa ila. These young people, mga happy gid in their age, no? Full of smiles, sometimes giggle pa and laughter. Up next was the younger brother. Damo man sponsors. Yes, because big family man sang Dear Mama. Abaw na udtuhan gid kag matapos ang ceremony. Di ng reception. Didto gali sa Daha. Daha is a place sa uluunhan sang Banwa, malapit sa bukid and source of water sang Iloilo City. A big and cemented water tank can be seen. There's also a wide and big pavilion to accommodate visitors or crowd. A beautiful and colorful scenery. The place so cool with fresh air to breathe. Many tall trees surrounded the place. Inday wala labot some beautiful and colorful scenes. The different tables are also loaded with colorful food. Di ano-ano man ang fiesta sa nayon. There's also the soft and sweetest music by Matt Monroe and Connie Francis. Hindi mga unforgettable favorites sa mga oldies but goodies. Indiretso ba ang atmosphere sa okasyon sa probinsya compared sa city life? Number 1, ka-natural setting gid sa rural areas. Second, no time constraint. Third, no consciousness of behavior. Aber magahod ka man sa imo lamesa. Ka-enjoyable lang bala. Next, freedom of moving around for pictorials. Tapos, no time limit. Tapos, saho gid sa mga cigarette users. Kaya pag gusto ang pahubot sini, i-avoid mo lang ang second-hand smoke. Tapos, not conscious about the noise or sound of karaoke, young at heart loves. Crowd and noise. Summing up, ang duha ka mga bunyag nga party, may freedom to enjoy, happy, merry, and a therapy for a depressed individual. Let us give thanks to Uncle A, Mama's uncle, one of the town's personnel who gave permission to use the place as the venue. Thanks, Uncle. At 5 p.m., one by one, did their exit. Almost everyone had his own car, making it easy for them to leave Daha. Some ninangs for Zaraga, they complimented. We cannot forget Daha. It is an affair to remember.
The dual baptismal of the two cute boys will stay in our hearts forever. Thank you so much. Bye-bye, God bless. Ninang Ninong. Inday, Ariel party, no? Kay may big lechon, ladies drinks, pumayo lang kay wala man sa may na-overdose, so makahalalit nga ilim doon. Everybody enjoyed to the fullest. Tita Bing, cousins and dear friends will never forget the sweetest ladies drink. Halong sa biyahe, keep safe always, and God bless. Nanay Del, Sangzaraga. Inday Regine, thanks for reading. More power to your program, and God bless you and family. Again, Nanay Del. Basta ganin si Nanay Del, no? Ang mag-share din sa aton, expectaro na naton. Mga lagawan, kalanan, enjoyment, diba? Mga friends, amo nang iyang almost no content sa iyang stories. And we enjoy it. Thank you, Gid. Do kaangay lang kami naglagaw manupod sa imo, kag nagbisita man sa mga lugar, ng mga matahom, no, nga imo nga nakagtuan. Thank you so much. And kamo dira mga kabombo, pwede mo kamo nga makashare whatever it is that you like, ang mga travel experiences ninyo dira. Pero sa lingkod, no, mafocus taan na sa mga misteryoso kag makababalagan nga mga istorya pang Halloween naton. So please, pwede nga mahingagaw, pwede gid paki-email ang ina mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung wala man kami sang anything nga kababalagan, bisan ano lang whatever stories nga luwag ninyo i-share, pwede gid. Pwede man isulat and then ipadala nyo sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Okay na gini kita sa aton nga mangin interview with this coming Saturday si Julie Ann. Katawaganay kami nga duha. Kag-ready siya to come here. So, looking forward ako sa aton nga pagkitaay diri sa studio sa Bombo Radio. Julie Ann San Lambunaw. Kundi ako magsala. Or second district. Anyway, salamat gid. Nagahulat na si Tuyang Emretania, Provincial Jail, kag Dear Diary. Mga paborito ninyo nga mga dramas after sang KLP. So, see you again tomorrow mga kabombo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.